Alkalde sang Bacolod City nagapati nga kaya pa sang LGU nga suportahan ang mga residente sinitio ni extend pa ang ECQ sa syudad. Samtang gobernador sang Negros Occidental luyag nga ma-extend ang pagpatuman sang General Community Quarantine sa probinsya. Ining balita ngaton gintutong ka. Inudusok karon ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa National IATF nga palawigon ang General Community Quarantine sa probinsya pagkatapos sa Mayo 15. I said before, I'd like to go on a 2-week basis. May 6 na nga taga-probinsya ang nagpositibo sa COVID-19. 4 diri ang repatriated OFW, sa dinduha diri ang nagdugang sa Risa kahapon nga taga Escalante City kag La Castellana. Pasalig sa Provincial Health Office, wala sang local transmission, apang padayon sa gihapon nga maghalong ilabi na nga may naobserbahan nga wala sa gihapon ginasunod ang social distancing. Ang tanan nga positive ta, contained ta mo. Sa ginapatuman nga new normal, 50% lang sang transportasyon ng operational. Padayon ang odd-even scheme sa tricycle kag tricycle. Kaangin na lang sa banwa sang musya kung sa diin pati ang pagpakumpra, may coding man. Kahapon sang ipahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran nga wala na sang ikasara ang syudad nga suportahan ang mga residente tion nga palawigon pa ang ECQ. Apang suno sa alkalde, esabling syudad, tion niya kinahanglan ni extend liwat ang ECQ sa Bacolod City. Gina-program ganin namon ang mga resources nga ma-stretch namon to the maximum. Until now, I can say that we are stable. Apang ang pila ka mga residente, panawagan nga magbalik na kuntani sa ilobra, bangod ginakulang na. Gutom. Gutom gidya kami ya. Kaya maka-open kami, makagawa-gawa kami kung di kami makapangita kami sa amon. Inawala. Ang ining amay sa Brook Riverside, Barangay Banago, pagpanginhas ang ginasaligan, gani kung maglawig pang ECQ, posible maglapas ini sa home quarantine para lang makapangita sa obra. Pigado gid kay wala man kami obra. Pahayag sa alkalde, malayo pa ang Mayo 15, gani ayusin sa mga residente, mangin pasensyoso, kag alerto. Obad kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, Juan, Western Visayas.